Pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Martes, Hulyo 28, Dismel 20. Ang mga matarong magasilak subong sang adlaw sa ginarian sang ila amay. Ang pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Ang Ginoo nagmando sa akon nga sugiran ko ang mga tao sang akon kalisod kag magsiling. Kabay nga mag-ilig ang mga luwa sa akon mga mata sa adlaw kag sa gabi. Kabay nga hindi ako maguntat sa pag-ibi. Kayang akon mga tao na pilasan gid sing madali. Kag nasakit gid sila. Kun magkadto ako sa mga kaumhan, makita ko ang mga bangkay sa mga tao nga nagkalamatay sa inaway. Kun magkadto ako sa mga kabanuhanan, makita ko ang mga tao nga nagkalamatay sa gutom. Ang mga propeta kag ang mga pari nagapadayon sa ila buluhaton, pero wala sila makahibalo sa ila ginahin. O Ginoo, gisikwen mo na gid pala ang Huda? Ginatubitan mo pala ang mga tao sa Sion? Naabala nga ginalitan mo gid kami sing tama sa bagay na hindi na kami mag-ayo. Nagpangita kami sang pagidait, pero wala kami sing nakuha nga maayo. Naglaom kami nga ayuhon, sa baylo nag-abot ang kakugmat. Nagpakasala kami batok sa imo o Ginoo. Ang kilala namon ang amon mga sala, kag ang sala sang amon mga katigulangan. Dumduma ang imo mga saad, kag hindi kami pagtamaya. Hindi pagpakahuyi ang Jerusalem, ang duog sa imo mahimayaon na trono. Tumana ang kasultanan nga imo ginhimo sa amon, kag hindi ini paglapasa. Wala sing bisan isa sa mga Diyos-Diyos sa mga kapungsuran ang sarang makapaulan. Wala sing bisan isa sa ila ang makapatalit-hihalin sa langit. Naglaom kami sa imo, o Ginoo nga among Diyos, kay ikaw ang nagahimo sini nga mga butang. Salmo sa pagsabat. Para sa imo kaugalingon nga kadungganan o Ginoo, luwasakan. Hindi kami pagsiluti tungod sa mga sala sang among mga katigulangan. Sa baylo, kaluoy kami karon kay nawad-an kami sa tanan nga paglaom. Buligi kami o Diyos nga among manluluwas tungod sa imo kaugalingon nga kadungganan. Luwas sa kami kag patawara ang among mga sala. Agud ang mga tao magadayaw sa imo. Pamatii ang mga pag-ugayong sa mga binilanggo. Kag sa imo dako nga gahom hilwayayad tong ginpamatbatan nga pagapatsyon. Kag kami nga imo mga tao ang mga karnero sa imo panong. Magapasalamat sa imo sa dayon kag magadayaw sa imo sa tanan nga Dion nga palaabuton. Hallelujah. Ang pulong sa Diyos, amo ang binhi. Si Kristo ang managsabo. Ang bisan sino nga nakakita sa iya, nagakabuhi sinulay katapusan. Ang pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo, suno kay San Mateo. Dayong ginbayaan ni Jesus ang mga tao kag nagsulod siya sa balay. Ang iya mga gitutunan nagpalapit sa iya kag nagsilid. Sugiri kami kung ano ang kahulugan sa palanggiran hanungod sa mga bugang. Si Jesus nagsiling sa ila. Ang tao nga nagsabog sa maayong nga binhi, amo ang anak sang tao. Ang uma amo ang kalibutan. Ang maayong nga binhi, amo ang mga anak sang ginharian. Kag ang mga bugang amo ang mga anak sang yawa. Ang kaaway nga nagsabog sang bugang amo si Satanas. Ang tigalani amo ang katapusan sang panahon. Kag ang mga mangangani amo ang mga anghel. Subo nga ang mga bugang gintipon kag isunog sa kalayo, amo man ang mahanambo sa katapusan sang panahon. Ang anak sang tao magapadala sang iya mga anghel, kag ila pagatipunan kag pagapagwaon sa iya ginharian, ang tanan nga nanging kabangtanan sang pagpakasala, kag ang tanan nga nagahimo isang malaot. Kag ini sila ihaboy sa nagadabadaba nga kalayo, sa diin magahibi sila kag magabagrot sa ilang mga ngipon. Dayon ang mga matarong, mga silak, sulong sa adlaw sa ginarian sa ila amay. Gani, magpamati ka mo kung may dulungan ka mo. Ang pulong sa Diyos.